Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Lasay sa Jess Action Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternativo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Hulyo 25, tuig 2020. Akong inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, sa una kita sa mga balita lokal. Pila ka mga residente sang Purok Mahimulaton, Barangay Banago, hindi luyag magpaidalom sa swab test. Basiwa Employees Union padayon ginakwestiyon ang joint venture agreement sa tunga sang Water District kag Prime Water. Sa balita national, PhilHealth bukas investigasyon nga patigayunon angot sa ginalegar korupsyon. DILG nagapanindugan nga safe ang barrier sa motorsiklo nga ginaprobahan sang National IATF. Sa balita international, pinakatigulang nga COVID-19 patient sa kalibutan nakarecover sa COVID-19. Sa sports balita, Zion Williamson balik na sa team sang Pelicans. Kag sa showbiz balita, Catriona Gray magasumeter sa niya statement sa NBI sa Lunes angot sa peke nga mga nude photos nga nagalapta online. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gay lamang sini.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Lasay sa Desociate Action Radio Philippines Standard Time makakaroon sa litalinasang mga balita lokal. Ginaulat sa karon ni punong barangay Ricky Mijares Sr. sang barangay Banago ang nagakaigo nga instruction gikan sa DOH angot sa masunod nga aksyon nga ila pwede himuon ilabi na sa mga residente sang purok mahimulaton nga ginpaydalom sa lockdown. Inang ginhimo nga pagklaro ni Mijares kasunod sang natabo nga pagpamalibad sang mga residente sa mga lugar
nga tuyo kung tani nga magpaidalom sa swab test sa sang Bernes nga adlaw kahapon. Suno kay Mijares at pesar sang iya ginhimo nga operasyon kag voluntaryo nga pagpakuha sang swab test mismo sa mga lugar. 3 lamang ka mga residente nga ginalakipan sang Purok President ang nagkooperara. Suno sa kapitan, sini lamang nga aga isa sang residente nga nagaistar malapit sa puluyan sang COVID-19 patient kinapatay. Hagin koan sang swab sample ang ginsaylo na sa quarantine facility sang syudad bagi sa bulig sang City Health Office. Sa piyak nga bahin siniman nga aga nagpadala sang konsumo kag ilimnon nga tubig ang barangay sa mga residente nga apektado sang amo nga lockdown. Nagkagputong swab, na iswab na sila palibot ang contact tracing. Huwag gid nagpa-swab aksyonan kulbaan sila. Ako na lang ang nagpa-swab kag ang purok chairman para nga makita nila. Kaya hindi na ginakwad sila sang BOH nga papaswab gid, hindi sila mapilit. Dapat si punong barangay Ricky Mijares Sr. isang barangay Banago. Gain paniwaga ni DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre sa matigulang kag balatianon nga benepisyaryo sang Social Amelioration Program o CONSAP nga hindi pagibutang sa kompromiso ang ila nga kabuhi. Ini kasunod sang pagkapatay sang 87 anyos nga si Aurelia Magbanwa sang Purok Sabes Barangay Villamonte Ciudad sa Bacolod. Samtang nagahulat sa 6,000 pesos nga ayuda sa tong Hulyo 23. Suno kay Macapobre, pwede nga makuha sang miyembro sang pamilya sang benepisyaryo ang ayuda basta magdala lamang sang identification. Kung wala sang pwede nga masugo ginsiling ni Macapobre nga may door-to-door delivery man nga ginapatigayo ng DSWD base man sa Memorandum Circular 9 Series of 2020. Mayo 1 2020 sang napatay man ang 84 anyos nga si Gualberto Hurtado Sr. Samtang nagahulat sa iyang ayuda sa may barangay Tangub Gym, Syudad sang Bacolod. Hindi po kailangan para sa mga senior citizens at mga immunocompromised individuals na benepisyaryo ng SAP na kayo mismo ang lalabas para kukunin ang inyong SAP. Kasi po, gusto nating iwasan na hindi ma-expose yung ating mga matatanda. Dapat yan si DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre. Sa iban nga balita lokal, gina-question sang Basiwa District Employees Union ang pagperma sa mga miyembro sa mga Board of Directors sang Joint Venture Agreement akong JVA sa tungasang Basiwa kag Prime Water. Kinakabig sang union isa ka betrayal sa mga empleyado kag konsumidor ang iningatika nga. Sunod sa presidente sang Basiwa Employees Union nga si Lenny Espina, sa piyak nga wala sang untat kapag pabutyag sang pagpamatok ang union sa JVA. Nagapabilin sa gihapon nga bulag kag bungol ang mga Board of Directors sang Basiwa. Nagahingyo karon ang grupo nga ipakita sa publiko ang kaundan sang JVA para sa transparency. Sa press conference subong hapon gayon presentaw sang grupo ang mga kinaligar kapaslawan sang Prime Water sa pagdumala sang nagkalinlain nga mga water district sa Pilipinas. Ginpahayag ni Espina nga makabig nga done deal na sa pagdumala sang Prime Water sa Basiwa. Apang ginpanindugan nga wala ini nagakadulaan sang paglaom nga mapunggan ang ini nga plano agod maproteksyonan ang kinamatarong sa mga konsumidor kag mga empleyado. Samtang dead on arrival sa hospital ang isa ka babayi samtang pilason ng 5 pa kaya iban pa nga kaupdanan matapos nga nag-overshoot ang isa ka pribadong salakyan sa may National Road Salvacion 1, Barangay Lopez Haina sa may syudad sang Silay kagabi. Ang napatay ang kilala kay Eva Patigas, 47 anyos, samtang pilason naman Sanday Shane Baluran, 31 anyos, kag driver sang Mitsubishi Montero ang salakyan. Hana Caban, 40 anyos, Angie Albay, 35 anyos, kag Desiree Tolosa, 41, tanan residente sang Barangay Bato sa mga syudad. Sinisya nga pagpangusisa sang Sagay PNP gikan sa may syudad sa Bacolod kag papauli na kuntani ang mga biktima sang aksidente nga nakabunggo sa kahoy ang salakyan. Rason nga nadulaan sang kontrol sa Manibela si Baluran nga kabangdanan sa mga aksidente. Gindala sa Alfredo Marion Senior Memorial District Hospital ang mga nagkalapilasan. Sa katapusan nga balita lokal, ginusisa sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Sagay or Silay, Negros Occidental ang mga illegal nga struktura sa may barangay Patag, isa sa mga tourist destination sa probinsya. Ang inspeksyon ang kinpamunuan ng Mayor Mark Goles kag Board Member Ryan Gamboa. Suno kay Gamboa, nag-service ang notice of violations ang Joint Inspection Team sa tagiya sa mga struktura nga wala sang building kag business permits. Nabala kasi Gamboa nga posible maglapta ang kasos ng COVID-19 sa mga komunidad bangod sa kadamuon sa mga istruktura sa lugar.
Setyembre tuig 2018 sang una ginpanawagan ni Mayor Goles sa Protected Area Management Board sang Northern Negros Natural Park nga aktuhan ang nagadamong illegal structure sa mga barangay. Natukiban man sang alkalde nga madamo sa mga resort owners sa Patag ang wala sang business building occupancy kag discharge permits. Ang Patag nga ginakilala bilang Paris of Negros Occidental ang isa sa masami ginadagsa sa mga local tourists kag foreign guests bangod sa mabugnaw nga klima. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 sa Action Radio Philippine Standard Time, DTX 500 mga Sa balita, una sa aksyon. detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal. Pagkatapos, gilamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalinasang balita nasyonal. Ginpahayag sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nga preparado sila sa patigayon nga investigasyon angon sa ginaligar anomalya sa ilang ahensya. Suno kay PhilHealth spokesman Gigi Domingo, magakooperar sila sa direktiba nga ginpapanaog kag ila ginabi-abi ang investigasyon. Sa separado nga statement, ginpahayag man sang PhilHealth nga handa sila nga tubangon ang investigasyon nga ginduso sang Senado kag Office of the Special Assistant to the President ug sabton ang ginalgar korupsyon nga ginbulgar sa isa ka empleyado nga nag-resign sa iyang trabaho. Gindepensahan naman ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya ang pulisa sang gobyerno nga nag-require sang barrier sa mga magaang kasanay sa motorsiklo. Ini kasunod sang ginalgar aksidente nga nagluntad nga gintugas ang barrier samtang gyera sa dalan nga nag-viral sa social media. Sa press briefing subong adlaw ginpahayag ni Malaya nga wala pa sang aksidente nga na-report o sarang disenyo sang gobyerno sang Bohol. Suno kay Malaya nag-viral nga aksidente ang bangod sala ang design sang barrier kag ini ang himo sa salaang material sa kang isang gas nga dapat acrylic. Sa karon ginaimbestigahan na sang DILG ang ining insidente kag nadiskubrihan nga sala ang barrier nga ginosara. Nanindugan man si Malaya nga ang disenyo ni Bohol Governor Arthur Yap ang maid-id nga gintunan kag safe. Nangabay si Malaya sa publiko nga magsumiter sang ila kaugalingon nga barrier design proposal. Bangod iduso sa gihapon sang gobyerno ang pag-require sa acrylic dividers para sa mag-angkasanay sa motorsiklo. Nagsaka sa 78,412 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos ginreport sang DOH ang 2019 ka mga bag-o nga kaso subong nga hapon. Ini na ang ikatatlo nga sunod-sunod nga daw nga kapin sa 2,000 kabago nga COVID-19 infections ang nagadugang sa pungsod. Ginreport man sang DOH ang 25,752 nga recoveries matapos nga may dugang nga 1,278 ang nagmayo sa masakita. Nagdangat naman sa 1,897 ang death toll sa pungsod matapos nga may dugang nga 20 nga napatay bangod sa virus. Na-record sa National Capital Region ang pinakadamo nga bagong COVID-19 cases nga ginsundan sang Cebu, Cavite, Rizal, kag Davao del Sur. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 32 sa Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international, sports, kag entertainment. Pagkatapos, gilamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
babae nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga ipangatnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kagkaroon sa Litalinasang Balita International, naka-recover sa COVID-19 ang 103 years old na lalaki sa Pakistan nga ginakilala bilang pinakatigulang ang survivor sang masakit sa bugos ng kalibutan. Siya ang kilala kay Aziz Abdul Alim, residente sang Northern District sa Chitral. Ang pasyente ay nakagwa nagligad nga simana sa Emergency Response Center matapos nagpositibo sa COVID-19 sa itong unang simana sang Hulyo. Sunod sa bata ni Alim nga si Suhail Ahmed, madamo na sang naagyan sa kabuang iya amay kag wala ini nahadlok sa virus. Sa lebeloan nga ang Pakistan ang may kapin 270,000 kamakasos ang COVID-19 kag kapin na 5,000 ang napatay sa virus. Sa balita, una sa aksyon.
Sa sports balita, magabalik na sa NBA si Zion Williamson kag magapaydalom una sa quarantine antes magupod sa iyang teammate sa New Orleans Pelicans. Si Williamson ang nagbiya sa Pelicans ang Hulyo 16 kasunod sang urgent family matter. Si Williamson ang gilapaydalom sa COVID-19 testing sa kada adlaw kag negatibo man sa virusa. Si Williamson ang maga-quarantine sang kapin-apat kadlaw basta padayon nga magagwa nga negatibo siya sa COVID-19. Si Williamson ang nag-average sang 23.6 points kag 6.8 rebounds. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong showbiz balita, ginapaabot nga mag-someter ang beauty queen si Catriona Gray sa Lunes nga adlaw sa iyang statement sa NBI. Angot sa peke nga nude photos niya nga nagalapta online. Ini ang ginkompirma ni NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo pila kadlaw matapos ginagbisita si Gray. Sila talatapan sadtong Hulyo 21. Sadtong Merkules kuntani maga-submit si Gray sa sining statement pero ini ang ginpaiso sa Hulyo 27. Kasunod niya ginpatuman ang lockdown sa NBI compound sa Manila para sa disinfection. Sunod sa NBI, ang mga salikod sa peke nga nude photos sa beauty queen ang magapangatubang sang paglapas sang Republic Act 10175 o kung Cybercrime Prevention Act of 2012 kag RA 9995 o kung Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 39 Action Radio Philippines Standard Time, hinunabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Hulyo 25, 2020. Sa liwat akong inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon